Sa Talisay City, Negros Occidental, 5 ka persona, lakip ng isa ka lolo kag empleyado sang syudad, arestado sa pagpaupa sang damang. Yaring balita ang aton gintutukan, exclusive. Problemado si Chay Nining sa kahimtangan sang iya bata nga si July Mark Villaflor, 24 anyos. Bag-o lang ini nakagawa sa ospital matapos madengge. Apang sa baylo nga magpahuway diretso ini sa prisuhan matapos madakpan niya nagapustahan na isa pagpaupa sang damang. Tapos dengge, nagpahibag? Nagpaibag naman, na preso. Kaya ano na lang naiyak, wala ko di kani kwarta nga dala. Kaya wala na ako kwarta, na ubos na. Si July empleyado sa munisipyo sang Talisay bilang kabahin sang Clean and Green Program sang syudad. Arestado man ng 65 anyos si Pablito Apostol. Depensa sang tigulang, nakalabay lamang ini bangod na hagadan sang abyan sa Ilapuluyan sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Yang canggih, may pibagan damang daw, gapinibag da mga kabataan. Ti alam na kami gapungko, gatambong. Oo, ti talaga nila kami. Ti ang iba niya, kadamo-damo, gatumpok, ang iba niya ginalagan. Kami yaw maglagang, iti huwag kami kung ano nga ano mo. Dakop man Sanday Romy Montaño, 37, Anthony Arosa, 30, kag Jobert Trebala, 37, lunsay residente sang syudad sang Talisay. Ginapandaman sa kapulisan ng mga sugarol sa Hacienda nga isa kapag lapas sa PD 1602 ang derbe kag ang pagbaligya sang damang. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.